ngalan mo kat ngalan ko. Bilangan dumana. Ang natapya ako na gali sa Rene Pringkes, kag sa Pamilya Serbanya, kay Dong Idi Baligar, kag sa kay Indang, kag kay Kas ako sa Asinda Mercedes, kay Roderick, ang kapanamyaw, Alejandro Serbanya. Okay, salamat Ginsimo, paring Alejandro Serbanya. D3 Bio. Halin kay Alejandro Serbanya, kadto kita kay Morit Jimenez sa sa ambahanon sa pagpugsad sang bulan. Makaryo pa naman ang toto, manang bundi. Dito ko sa aton lakaw, ako misosi, ako midoa. Wakag yuyutay nga daw, bisan sa dogay nga mga adlaw. Kabigog na gobana, sinya naton asok na wala na. Nagpagilid sa gihapon, ang buhing saksi sa gugmata. Dito na tao, ang atong gugma, nga gibalaan, naton duha. Ang lakaw ay handumana, sagog manggi panumpatan. Dili na to hikalutan, katong himaya atong isawan. Kay dito atong namog na unang kalipay hilabihan. Langnis mga Samson family, Ma'am Carmela, kag Sir Ben, kag Manang Ami, kag Manang Tony Aguilar. Kabigog na gubana, katong himaya, atong isawan. Ay dito atong naon ang kalipay hilabihan. Ay dito atong namog na unang kalipay hilabihan. Thank you. Ang nanamyaw, Moret Jimenez. Salamat Ginsimo, Inday Morit Jimenez. May DC ang alkaline nga vitamin D. Matinaw ang langit na wala singgalon.
Sul ang dagat kung tulog-tulog. Ano nga disgrasya sinap na isang palad busa ang buot ko sa imo naanad ang buot na daw sa nabuyo. Bangod sang tratasyon nga labing maayo, wala makalambot at law nga termino, nagpakita ka na sang mga disgusto. Sang una nga timpo, ikaw ang nagpulong. Dili ka magpati sang sugyot kag sumbong. Wala mo oneri ang imo ginpulong, ispirain tonsis bayaan tay dayon. Ayaw ikaw sintir ang akong pagbiyan, kay wala sa akong maghalin ang sala. Saksi pa ang langit kay ang duta nga sa imo nagalin ang mortal nga sala. Sang una nga timpo, ikaw ang nagpulong. Dili ka magpati sang sugyot kag sumbong. Wala mo oneri ang imo ginpulong, esperain tonsis bayaan tay dayon. Ayaw ikaw sintir ang akong pagbiyan, kay nagatulo lagay ang akong nga luha. Sa puwerta sang pantyon kay nagapong hay-hay ang klabadong gugma. Lawas mo ginbangkay. Sa puwerta sang pantyon kay nagapong hay-hay ang klabadong gugma. Lawas mo ginbangkay. Natanya wala si Mia kasi Diyos rin sa ulan. Subong man sakay Poreng Larida, labi nito sakay sa Barcelona. Si Day Barcelona sa Ponte Pedro Dagalea. Natanya kumanda. Ang dua pagid ka ba lao ka ba rodran kami ako da si Ding kag iya batang maestra kag iya batang nga uto jang si Bina ang nagapanamiyaw Ruhilio Bahon sa Bacolod, Action Radio number 1. Salamat gyud sa imo paring Roger Bahon. Kay pareng Roger Bahon kadto kita ambahanon nagikan kay Laida Trencio. Wow, the best ni Dalawidaw.
Daw ikaw pon magambahanon, yung mong balanion may binalaybay, duwang larawan mo sa dalang buhanon, diwata sa bukid kag kataw sa baybay, tumandok sa bukid na bonag sa payag, tubig nagailig matinaw nga tuburan, angin nagatigay sang imo nga kaanyag, nga mangin sa lamin oblas mong larawan, diwata sa talon bulak na ilahasang kapalaran, ta daw nagapasimpalan alibang-bang, lamang labing makahas, makigsoyop sang kayo yung sinang sipat, yadtong ka gabihon nga mayaong sa isa kapayag, kita nagsompaanay, digto tagin panggas, ang dili malaya puting handomanan, sanggog mang panganay. Duwang larawan mo sa dalang guhanon, diwata sa bukid kataw sa baybay, tumandok sa bukid na bonag sa payag, tubig nagailig matinaw nga tuburan, tubig nagatigay sang imo nga kaanyag, namangin sa lamin oblas mong larawan, diwata sa talon bulak na ilahasang kapalaran, ta daw nagapasimpalan alibang-bang, lamang labing makahas, makigsoyop sang kayo yung sinang sipat, yadtong ka gabihon nga puno himaya dinagsa ako sa payag mo kanonay, digto ta pinanggas, ang dili malaya putling handomanan, sanggog mang panganay. Ang natabihan balay dun your train show, may good neighbor Alan Kibrar, John Canag, Mike Alvarado sang Barangay Robes La Castellana, si Inday Kuni, Toto Rasti, John kag si Ibuni, kag si Inday Marlo Iligan. Madamo salamat sa tanan nga nagapramati sa ngaranat sa Action Radio. Sorry gid ang tanan kamo. Palangga gid namon mayong gabi kag madamo man ang salamat sa inyo tanan pamilya kag mga abyan. Thank you very much. Laida Trencho. Laida Trencio. Ayos ah. Ganado gid si Laida Trencio. Okay.
Santon Plus Herbal Coffee Mix. Sa munang kape nga puno. Mapinot ang dughan ko. Mapinot ang buhan ko, kalipay sa diin ka na. Ang mga kasakit pahaganagana kay iningadughan ko dawalos maribin ka bangon sa tumpinan nugan mo nga imugin pira maluip ka gali kag dili mahinang panon mapintas ka gali sintagi puson ang masanang kumahandong gipos na sa kanulong subong sa adlaw sa sidlangan naging pang may kahigayunan pa nakita magmali tayo may kahigayunan pa nga maabot ko ang mga handog ikadulot ko sa imo paghigop ng mapainubuson ang good liwat nga magbalik pagpalanggam mo sa ako maluib ka gali kag dili mahinang panon mapintas ka gali sintagi puson ang masanang kumahandong tipos lang sa kadulong
Isang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Broadcaster. Saan ano ang kailangan? Responsable ang pagbalita, dahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Balik kita mga kamyon. Sa inyo programa, aton programa still.
Nagapamati kamo harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. This time, aton na pamatian Ruth Gamala sa ambahanon Dandansoy. Dandansoy bayan, pauli ako sa payaw, ugali ko ikaw ang hidlaw, ang payaw imo lang lantawon, dandansoy ko nimo apaso, bisan tubig dili ka magbalo, galing ko ikaw ang uhamon, sa dalan magbubon-ubon, panyo mo kag ang panyo ko, gisi-gisi kay tambihon ko, ugali kon magkasigo, pana ko ikaw, ako asawa mo, kumbento sa diin ang kura, munisipyo sa diin justisya, yari si Dansoy ang nagapangutanan, kung may nabilang ko sa paghigugma, kung may nabilang ko sa paghigugma. Mayang gabi sa tanan na pinagkit sa kainday Gigi Gamalang ato subong sa Hong Kong nga kapamatigid. Subong man sa amang Hoje Rose, kag Dudi Katalan sa ila tatlo kadalaga, Jerseline, Janine, kag Isa. Belated happy birthday kay Mr. Romeo Castillo, Senior, kag sa asawa Linda Castillo. Belated happy birthday man sa Blusco, Julie, Villena Bing, love you. Subong man may gabi kay Paribin, Marimil Ba, Moises, Willie, kag Parinipi, kag Marie Brenda. Salwat may gabi sa inyong nga tanan. Okay, salamat good sa mo Inday Ruth Gamala. Action Alvin, good evening. Inatamyaw ko, Family Villarma, ang akong bana nga si Bundoy. Nora, ang iya mga kabataan like Irene, Kimberly, and sino pa ni? Kulang, mga Villarma family dira sa Banwasang Ilog. May gabi ilang gali kay Sir Dading, kag ang iya pinalangga nga asawa nga si Luz Villarma. Ayos, nagapamatikid kina sukuno sila subong nga gabi sa Banwasang Ilog. Ayos, salamat gid. This time, aton pamatian Pareng Noel de la Peña sa ambahanon Pangako Ko. Kung kalos pa lang
nga magpahilayo ka na. Raw dili ko nagitmaan to, kag mahimo nga kalimtan ka. Walay liwan kung igabilin, kung di nga magpakabuot ka na lamang. O diwa kong saksi pa ang ugsad sang bulan, sadtong akong ginsumpaan. Makanugid ako palanggan, kung imo nga italikdan, isang batok pa sa buot ko. Dili ko man ikaw mapungkan, itugyan ko na lang sa langit, kung anong man akong madangatan. Ulatong ko ang paguksad naman sang bulan, basi mo nga mahangpan. Mabukat man dala-dalahon ang kalisod kong naangkon. Dili ko gitsarang nga baton ang magpuyo nga isahanon. Itugyan ko na lang sa langit, kung ano man akong madangatan. Ulaton ko ang paguksad liwat sang bulan, nga nanging saksi sa tanan. Mabugat man dala-dalahon ang kalisod kong naangkon. Dili ko gitsarang naangkon ang magpuyo nga isahanon. Itugyan ko na lang sa langit,
buwan sang bulan basi mo nga mangpan. Ginatamyaw ko lang dagre sa Don Salvador, no, sa Alunisan, si Domi, si Dodo, si Dodoy, kag si Bibing, kag sa Wibisan, si Koy Koy, kag si Gamay Morden, si Gamay Castro, kag si Jimmy Castro. Sa tanan-tanan lang sa inyo may gabi, kay subong limitado kami. Okay, salamat gid sa imo, paring Noel de la Peña. May gabi lang dira kay Kapitan Toto John Malayang, ga-monitor gid siya subong gabi. Of course, sa kay ano ni si Naida Tonet, no, si Naida Antoinette Mahilom, Willie Mahilom, kag subong man kay Inday Inyel. Ayos naga-kuan gid sila, ga-monitor gid subong gabi. Layla Lahay-Lahay, Edgar and Rosemary Catalan, Junjun and Sanyang Pelayo, Luz Cantor, good evening. Kakasubong man kay Tony and Aida sang Kasilingan Village. Okay, thank you. Thank you, Gid. Good evening kay on monitor sa aton Facebook Live si Dane Jonah. Okay, good evening. Sir Tomas Bronyola, good evening. Kamusta ka dira? Of course, kay Inday April Ursabia. Si kay Day Jonah, siling niya, dapat sa school may subject na hiligay noon kay mother language tayo na bilang isa ka Ilonggo sang Negros. Okay taga-province kay may kanya-kanya na dialect. Kung hindi kabalo mga bata, ti amat-amat nga dula aton madalong nga hiligay noon. Di sakto gid man. Kay Island Rojo, good evening, Action Alvin, ga-monitor na kami diri. Pwede ka request kahoy nga lawaan. Salamat gid. Inday Eileen Rojo. And kay Manjo Bermejo, on monitor man subong nga gabi ginatamyaw niya. Etem Ibanez, Longlong Pilayo, Katsila, sang Hacienda Binitin, sa Banwa, sang Murcia. Action Alvin, great lang ko sa bata ko kay Ronnie Labaro sa 16th birthday niya sa Purok Kakapihan, Barangay Mailong, Bago City. Greetings from Mama and from Mamaya sa Qatar. Uy, Argalisi sa Qatar, no? Si Abby Girl Labaro. Salamat kid. And of course kay Jocelyn, good evening. Good evening man. Parag sa Socorro, good evening Action Alvin. From Purok Kabatuan, Barangay Tabunan, Bago City. Okay And of course kay Grace Polso. Salamat gid sa matahong nga kanta ng Ruth Gamala. Paborito gid na sang amon Lola Amparo. Grace Post, thank you gid. Okay, this time aton pamatian Rosario Baya sa ambahanon dili ko sala. Dili ko sala nga silutan ka sa kahitasan kay kilabihan muda usab kahamili gipanong paong nga magbuotan ka sa atong saan apan sa kalit lamang gibayaan mo ako kung dito ka sa uban apan bayan daw na baya nga ikaw magkahilang ug ako usab unya magkakatawa basulan mo kining tanan magbayad ka sa imong kaulit ining kalibutan
mo lang, kay bathala mo iuli. Apang may adlaw na baya nga ikaw magahilas, ug ako usab unya magkakatawa. Basulan mo kining tanan, magbayad ka sa imong kaulit, ining kalibutan. Tanan-tanan bayang matapos, ang kaanyag nga inuslan mo lang, kay bathala mo iuli. Ngayong gabi dira sa kay Naipuring Larida, kag kay Father Larida, subong man kay Sister Carmen di Benagracia, kag sa mga Lusauro. Kadra sa amon panimalay, mayong gabi lang da sa inyo to, Jolito, Arike, Bambi, Marita, Axel, ang nagapanamyaw Rosario Baya. Rosario Baya, salamat. Salamat. Good belated happy birthday kay Rosalinda Bendicio. Birthday niya gali, no? Ayos watching from Nueva Ecija. Maayong gabi, Negros, gapamatigid kami dira sa akon diri sa akon nanay, kag tatay sa Central Maaw. Maayong gabi. Ay, ano ni? Okay, sa Central Maaw, Pamilya Haud, kag Kanha, Hacienda Guba, Central Maaw. Good evening. Salamat, Margie Aquino. Of course, good evening, Action Alvin. Pamati ni kami diri sa Barangay Sagasa. Pwede ka request Greenfield. Kag tamyaw ko dira sa Maaw Arquillas family, kag mga Nono family. Oy, good evening kay Teddy Toquiere Sr. And of course, kay Gary Membela, good evening. Watching from Manila. Ayos. Salamat, salamat. Gid, oy, Melily Uligo, good evening. Action Alvin, good evening. Greet lang ko sa bata ko. Kay Ronnie Lavaro, 16th birthday sa Puro Kakapihan. Natamyaw ta na kagina. Ayos, salamat, salamat, Gid. And of course, gaw monitor man subong nga gabi sa Salvador Benedicto sa Barangay Pandanon, si Christine Menyes Villalobos. Good evening. Ayos, salamat. Good evening, Action Alvin. Okay. From Purok, Kabatuan, Barangay Tabunan. Ayos, salamat. Salamat, Gid. Kumusta, Gid, mga palangga ko? Aksyon Radio, kanami, Gid, sang tingog, katahong pamatian. Ang aton tunay nga hiligay noon, Ilonggo nga dialekto. Oy, salamat. Salamat, Gid, Grace Foss, no? And, ayos, may request pa di. Kahoy Ngalawaan from Eileen Rojo. Ayos, salamat, Gid. Action Alvin, greet lang kami. Monitor lang kami diri sa Maaw. Embong de Ocampo, good evening. Salamat, Gid, no? Good evening, Action Alvin. Kapamatik kami diri sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castellana. Request ko dayon, Kahoy Ngalawaan. Puro Kahoy Ngalawaan. Ayos, sige. Sige, this time, antes ang Kahoy Ngalawaan, aton pamatian. Magandang gabi po, bayan. Willie Pautan. Akon kabalaan
sa housing social sila kay PB, kay Mayong Palom, mayong gabi kay Subumer, kay Mama, kay sa kay Nunoy, kag sa kay Inday Paul, kag sa kay Inday Salia. Magandang gabi po. Bano? Thank you, kay Simo. Paring Winnie Pautan. Oy, good evening kay Sir Rudy Palma, no? Rudy Palma, good evening. Of course, upod niyo subong si Sir Winston kag si Sir Rods Palma. Naga-monitor gid sila subong nga gabi. Salamat gid Sir Rods Palma. Upod niyo subong pilotuya si Winston ang ginapamatian harana sa Action Radio. Salamat gid. Action Alvin, good evening. Request ko, ginahigugma ko ikaw. Sige. Ari pagid may palagas pa. Ikaw. Ako kuno. Sige. Tamyaw ko lang dira ang akong ugangan si Vinyo Villarma kagang iya asawa nga si Telma Villarma og bata ko nga bugtong nga lalaki si RJ. Salamat gyud sa pagpaminaw. Mo request pod mi chatsa kay musayaw mi. Masaot ko rin sila. Chacha. Dugay-dugay lang ang chacha. Sa pamilya Villarma, dugay-dugay. Chacha. Ariosa. Sige, salamat gid, no? And of course, may gabi aksyon na Alvin. Monitor lang ko diri sa San Agustin, Romblon. Sir, greet ko lang da asawa ko nga si Juliet kag dira sa East Homes 3. Salamat gid. Mati lang ko harana, sir. Ayo, salamat Ronald Bichera. And of course kay ayos, salamat gid. Dami ko no sa mga lyrics sang kanta. Kay mabatyagan gid sang nobyo or nobya. Yeah, sagad gid magkanta kag maghimo sang lyrics. Ayos, salamat gid. Ayos. Kay Heves Rosca Gamoso. Good evening, watching from Timor Leste. Ayos, hello. Timor Leste, damo gid pamati sa ato, no? Salamat gid. Sige, are aton anay pamatian. Inday Karing Toledo sa ambahanon, ikaw ang gintangisan. Ikaw ang gintangisan, sining akon dughan, desdi sang imo pagtaliwan, permi lang ako sa talisdanan. Lana sing kalipay, ining akon dughan. Adlaw gabi nagapanghay-hay, kon madumduman ko ang imong ngalan. Ang pagpalangga ko imong aginsikway, sadtong hamili nga adlaw, apan karon ako imo nalimutan. Ang pagpalangga ko imo naginsikway, sadtong hamili nga adlaw, apang karon ako imo nalimutan. Sadtong hamili nga adlaw, apang karon ako imo nalimutan. Adra
gali sa Purok Sabis, ginatamyaw ko la si Nita Abanid kag si Jumidis Abanid. Subong man si Alvin Tumarong, si Milva Pires, subong man si Abuanan, Brinkes Family ang nagatamyaw sa inyo sa Karing Toledo. Inday Karing Toledo, salamat. Salamat gid kay Kenarville Shoko. Good evening. Monitor sila sa Barangay Ilihan. Action Alvin, request ko matod nila, please be please. Okay. Di sige. Monitor lang kuno sila sa Banago. Kay Vanessa Mayo. And of course, RJ Castro, good evening, Action Alvin, Pamilya Castro, kag Pamilya Espinosa, Pamilya Ubas, sa La Carlota City, Villa Caridad Subdivision, from Archie Castro. Salamat, Archie. And of course, kay Lani Heromiano, may gabi, Action Alvin, watching from Barangay Gibioan, Tapas Capis. Salamat, Gid. Okay. May gabi ginatambyaw ko dira kay si Madam Margarita Brinkes. Upod ang iya mga kabataan, no? Si Josie, arada si Marita, si Juan, Sonia, Morena, Neta, Roque, Rene Alma, si kay Jay, kay Madi, of course kay Ayan. Good evening, malipayon nga pagpamati. Madamo pa sang magahalad sang ila mga mahigugmaon nga mga ambahanon. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:04. Ang bayan. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita.
salita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon. Mga ka-aksyon, sa ikatatlong hugnat sang inyo programa, aton programa still nagapamati kamuharana sa Diway Easy Action Radio Bacolod. Ginahulat ni Erica Faith Villaruel sang Purok Pahudos ang iya lola. Nga makanta. O, sige, arena. Rosita Villaruel sa ambahanon, nagbasol ako. Nagbasol ako. Nasilag kanimo. Nagbasol ako. Nga ikaw gihinginan ko. Sa pagtuo ko. Ikaw nagtuig ka. Apan sayop di ay sa dihang nasairan ko. Mao kining kara, walay kalipan. Kung ikaw ka ako magmahal, nagbasol ako.
ako. Wala ko tuyuan, gihangyo ko lamang pasayuan intang nagbatol na ako. Gihangyo ko lamang pasayuan intang nagbatol na ako. Dira sa programa niya kami ako na ng ako anak si Tata. Ang mga apo ko si BM, si si Bating, kag si Chan. Ang tanan ko nga kaingot marinorma may gabila sa inyo sa Purok Sagrado. Okay, salamat gid sa imo Inday Rosita Villa Ruel. Okay, dali lang kay basahon ta na yung iba na. Oh, good evening, listening from La Carlota City. Pakigreet lang sa nanay ko, Epak. Avid listeners ng Action Radio. Thank you, Gid. Rosa Baltasar Pacheco. Arman Regalado, Maing Gabi Action Alvin, pwede ka request matod nila. Okay, salamat, Gid. And Roni Mananghaya. Good evening, Action Alvin, watching from Yufuf, Saudi Arabia. Naalala ko tuloy si Lulu at Lula ko. God bless po sa inyo dyan. Ingat palagi. Okay, salamat. And Edwin Pineda is watching. And of course, Virgie Olpinda. Good evening, Action Alvin. Mati kami diri gihapon sa inyo programa Harana sa Action Radio from sa May Celine Homes. Keep safe and God bless. Okay, salamat Gid. O Carmela Parcon, good evening, Action Radio. Lihog lang ko tamyaw si Palay. Barangay Cartagena, Purok Isdaan, Zone 2, kay Nanay Juanita Nava. Salamat, Gid. Okay, ari na. Ato naman pamatian si Pareng Lusing Piscadero sa Ambahanon, Veronica. Ayaw ka maghinag, paano lang sa mga luha mo ato sa ang mga kasakit. May ganti ka, di ka sa langit. Veronica, pagasulundan mo, larawan ka sa mga damgo ko, katami na pagkakantun ang ngalan mo. Ayaw ka maghinag, kanugon lang sa mga luha mo ato sa ang mga kasakit. May gati ka, di ka sa langit. Veronica,
Pagasundan mo, larawan ka sa mga damo ko, katamis na pagkalalayo ang ngalan mo, Veronica, Veronica, Veronica. Ang itatamiyaw ko lang si Margarita Bringkis sa may barangay Abuanan, kasi mga kagawad rin ni Bringkis, Mama Mama ay mga pagpamati kay Pare Tony Bernil, may katabla baybay sa kay Marie Flor, kang supumis ka Pare Eliseo Olivas. Pwede na ninyo kami makita dira sa inyo Facebook, Mang Amon ngahit sora. Ayos why kita da? Aragida. From 9323, good evening, Action Alvin, patamyaw lang sa family Grandia, Postrano, Zamora, Tordesillas, Barbecue. Thank you, Gid. From Japi Grandia of Barangay Tumina, Banwasang Kawayan. Oy, good evening kay Ludi Ahita. Gamonitor gid sila subong Galicias, Kawayan. Salamat Gid. 7382, good evening, Action Alvin. Tamyaw ko lang da mga friend ko, Ermel Segumpan. Ayos at sige, Mego Pedel Martinez, Gatambyaw George Misaira. Salamat Gid. Dason lang ko na makanta si George Misaira, 7382. Salamat kay George, no? 4947, good evening, Action Alvin Graba. Kompleto ang amon adlaw kung makapamati sa harana sa DYEZ. Lihog lang tamyaw masunod, Merly Motellano, Kano Montellano, Ed Solano, Armin David, Emil Sigurpan, Marlene Magbanwa, kag ang amon palangga nga Iloy, si Dolly Magbanwa. Nagapanamyaw si Tony Aguilar. Salamat Gid. Salamat Tony Aguilar, 4947. Okay, from 3005. Good evening, Action Alvin. Kamonitor kami diri sa Nagazi La Carlota, Boy Salmorin and Mercy Salmorin, Esther de los Santos and Carlos de los Santos. Thank you. Request Tuburan. Ayos. Good evening, Action Alvin. Tamyaw ko Dolor Catinoy sa Proof 1, Barangay Nagazi, La Carlota City. Tamyaw ko man ang akong bata si Roy de los Santos sang Barangay Batuan, San Enrique. Ginang Gatamyaw Carlos de los Santos ang Barangay Nagazi, La Carlota City, 3005. This time sa Ambahanon, ayaw katahap, Maribiol Piscadero. Ayaw katahapalang ako nga magluib ako sa imo. Kung ang lawas ko magpahilayo, nga pabili ng kalag ko, katamis kung tumanon ay kay ang ato naging kaisahan. Luha kita magaunungay, tubtub nunoy sa dulob nga na. Apang wala sa payan, kung imo ako nga bayaan, antusun ko nga pilit kay kapalaran. Yari na ako, ngaging sa aran mo, kaging halaran
magpahilayo kag magpahilapit ako sa imo. Apang wala sa payan, kunin mo ako nga bayaan. Ang puson ko nga pilit kay kapalaran. Yari na ako, yari na ako, naging sa aran mo, kaging halaran mo. Magpahilayo kag magpahilapit ako sa imo. Sakay ng Maria Pigusi, may gabinang, sakay Gasmin Galagati sa Kapiboy, subong man sakay Parilado Galagati, kay Irene Arabis, tanan-tanan nga taga-katablahanan may gabi, kami pamati sa inyo tanan. Okay, salamat gid sa imo Maribiol Piscadero. Ginatamyaw ko dira sa airport ang kura paroko nga si Father Jude Jica Ansola. Kag dira man sa may La Carlota si Father Jovic Lemoncito. Kag subong man sa Celine Homes si Virgie Olpinda. Subong man sa tanan nga nagapamati labi na gid kay Purok Paho 1 and 2 kay Ray and Nining Oplas sang Grinchville si Bungkoy Tarasona. Ayos, salamat gid. And from 9550. Good evening, Action Alvin. Greet ko lang, Family Laleno, Family Pasio, Family Acabo, request ko, Faithful Love, from Mang Flor Sirungoy, sang Mang Hoya, La Libertad, Negros Oriental. Okay, from 2954, Action Alvin, diin na, ginahigugma ko ikaw. Oh, dugay-dugay lang. Dugay-dugay lang. May gabi aksyon na Alvin, request lang ko, Together Again, para sa akon bana, kag amiga, si Mel Angkahas. Wala gid untat pamati sa harana. Okay, salamat. Liway sa akon kaupod, nga senior citizen. Salamat, Action Alvin. Advance happy birthday sa akon bana. Salamat gid ang nanomyaw. Gina Flores, ang Kanlaon Tres. Okay, salamat. Gina Flores, ang Kanlaon Tres, no? 9204. Sige, karon naman, ari na, kay pakantahon tanay. Emma Cabalida, kay mag-goodbye na siya. Goodbye na lang ni mo akong pinalanggan. Because oh now ako ang malakan. Dili lang o tugon, dili mo kalimtan. Or remember lang kay dumdumon man lang. Ang akon katulad baryonan na kayan. Ang akon nga swerte naglarga biyahe. Ang dakong masubo ang hangin na pwede. Duha-duha na lang, duha-duha na lang ako makabalik din. Goodbye na lang mo akong pinatanggan. Because or now ako ang malakas. Dili lang ang tugon, dili mo kalimtan. Or remember lang kay domdomon man lang. Ginasabi ako na ang akong
kuan sa Royal Meadow si Dab Mansano kag si Junior kag si Sabet si Titeng nga Titeng sino nga ito man nalipat ko si Taknoy kag si Bambe wala na ikaw man ako na Sige. Salamat, Gid. Emma Cabalida. Okay, salamat. Salamat, Gid. From 4407, good evening. Lihog lang ko tamyaw kay Frida Abad sa Barangay 39, nagapanamyaw Sonia Baira, San Rosal, Takuling. 4407 from 0191. Maayong gabi sa tanan. Tamyaw ko lang pamili Kabato, Taparan, Samura, Alastra sa Sitio Ramona, Barangay Mabini, Cadiz City. Sila ni Tatay Isidro Taparan, Nanay Bebe Taparan, Nanay Lita Tatay Lading ng Malu, ng Nene Kune Kabato, kag sila ni Yus Ahoswe Guru ni si Color na kag anong puli Familia Aro. Ginatamyaw ko si Papa Tiboy Kabato ng Lito kag ginatamyaw ang gatamyaw Jerlin diri sa sitio Hiniwaan. Salamat, Gid. 91 alright 0191. Oy si Ray Oplas ga-monitor gauge subong nga gabi 2801. Pwede ni? Pwede na guro ni? Ha? Lawaan na o sige ang lawaan. May request dito. Kahoy nga lawaan ko no pero lang taon talang anay no. Sige. Kahoy nga lawaan, may gugma nga atong ginsumpaan. Sa imo ginhatag ko ang singsing nga bulawan, agud magsirbihan dumanan. Sa may nga liwag kinuhit ko, ang madam is nga letrang I love you. Bulag sang kapulang nga ginhatag ko sa imo, pangako mo nga imo ako. Lakad sang panahon, wala ko gid huna-huna, palangga ko magbago ka. Sa puno sang kahoy nga mo, ang saksi sang tanan, sa gugma natin karon nang ilulugnan. Daw mapihakin kasi-kasi sa pag-udin mo sa kong singsing. Gugma mong maluwi, wala nagtuman sang saan, katulad sang singsing nga nagluban. Kahoy lantaw-lantawon ko na lang, mapintas nga
bagyo siya nagpukan. Sa kanyang nalaya sa gihapon nabasa ko ang ginukit nga letrang I love you. Lakat sang panahon, wala ko gidhuna-hunaa, palangga ko nagbago ka. Ang puno sang kahoy nga mo, ang saksi sang tanan, sa gugma naton karon nang inlulugan. Daw mapihakining kasing-kasing sa pag-ulid ni mo sa kusingsing. Gugma mong maluib, wala nagtuman sang saan, katulad sang singsing nga nagluman. Kahulan taon ko na lang, mapintas nga bagyo sa napukan. Sa nganyang maluib, wala nagtuman sang saan. Okay na, daw hindi na kaya. O, sige. Salamat gid dira ko no sa akon pamilya sa Sumag. Ni datupas sa akon asawa sa akon asawa si Nonoy, si Kylie, si King, si Adjon, si Syra, si Arjon, si Ning, damo ba, Willie, Nonoy, Buning, Joy, Ihado Toto, si Raji, si Rajin, si Mama, si Tatel, Inday, kagang mga anak ni Nora, Marinora, sinit alfabeto. Okay, damo. Salamat gid, pero this time, ari na. Ato na pamatian, Inday Rogelia Acosta sa ambahanon, mabugnaw ang talon. Bugnaw ang talon, oras ka po nanon. Tumunod ang adlaw at hindi kita inugan na sing kahoy kung nanginanginom. Kinabilang, kulang dinabilang, kulang sa mukha yun. Tumangla sa langit, katamdom mo ako. Patuloy luwain ang lason ko. Wala kinagkalma, pinsaminto. Magdumdum, magpinsar, magdumdum, asunto sa imo. Sa diin ka na o pinalangga ko.
Natamyaw ko da ang akong pakaisa nga si Johnny Absalon sa barangay Damsite, Chudura. Kag ang tanan tamyaw ko da family kag si Karen Childres. Salamat gid. Salamat gid sa imo Inday Rohelia Acosta. Hambal ni Vanessa Mayo. Wow, may abilidad ka gali Action Albi. Paano ko di gali ko katapos? Salamat Inday Vanessa Mayo. Non Agravante, good evening, sir. Kapamati kami sa inyo harana samtang hiray-hiray si Danny Agravante. Salamat gid Nona Agravante, Crisel Kausing. Good evening, greet ko lang Deli Romeo Gallego, kag Kausing Christopher nga kapamati subong Perdonia family. Salamat gid Action Radio from Silay City. Good evening man Henry Alan Monyares. Madamo sang magahalad sang ambahanon ang inyo request instrumental kag ang iban pa dugay-dugay, no? Pagkatapos sining importante nga pahibalo. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:41. Para sa damit na ka-blue. Banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang ayaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon Action Radio bakolod man sa gihapon padayon Action Radio bakolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampingan padayon Action Radio Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga may dala inspirasyon Action Radio bakolon man sa gihapon padayon Action Radio bakolon saludo sa imo padayon Action Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampigan padayon Action Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sinsan ano nga kalintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalag na malasing pero sigurado aksyon na may dala
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Aksyon sa katapusan nagaugnat sa inyo programa, aton programa. Still nagapamati kamuharana sa Diway Easy Action Radio Bacolod. This time sa request ni Doña Hasmin Calagate, subong man ni Madam Maria P. Gose. Instrumental songs, instrumental lang gali, no? All of the sudden.